Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong adlaw sa tanang yatag palamati diri sa atong programa ang Eskwelahan sa Kahanginan, Radyo Eskwela 101.7 FM. Ang radyo sa mga bagunhon, aton ini. Sa aton mga tagpalamati sila nanay, tatay, lolo, tiya, tiyo, toto kag inday. Handa na bala kamo sa pagiyas ng inyong mga kabataan, hinablos o kunmanghod nga mga bumulotho sa grade 3. Magtipon na sa atubang sang radyo kag mamati sa isa naman ka leksyon. Ini ang inyong eskwelahan sa Kahanginan sa Araling Panlipunan 3. Ako si Teacher Marian, kaupod ko si Teacher Jason, ang inyong manunudlo sa Kahanginan. Subong at tinion ang aton pagkatunan ang mga ginahamtangan o lokasyon sa mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Maayong adlaw sa liwat sa mga gwapuhon, kagwapahon namon nga mga bata sa ikatlo nga halintang. Ako ang inyo manunudlo, si Teacher Jason, ang inyo kaupod sa sini nga pagtulunan. Siguraduhon ta nga ara kamo sa komportable nga lugar para makapamati mayo sa aton nga leksyon sa kahanginan. Ihanda ang inyong module sa AP3. Ihanda man ang inyong lapis kag papel. Mga bata, handa na bala kamo sa aton bag-o nga leksyon? Kung handa na kamo, magsugod na kita! Sa sining adlaw, aton pagatunan ang mga ginahamtangan o lokasyon sang mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Antes kita magasugod, may mga pila ka pamangkot ako sa inyo. Natandaan pa bala ninyo ang una naton nga leksyon nahanungod sa mapa kag sa mga simbolo sini? Nakahibalo bala kamo sang una kag ikaduha nga direksyon? Maayo, kay natandaan nyo mga bata ang aton una nga leksyon. Kag may ara na sa inyo mga bata nga nakahibalo sang una kag ikaduha nga direksyon. Pero sa mga bata nga wala pa nakahibalo sang una kag ikaduha nga direksyon, hindi magkabalaka. Kay hibaluan naton sila subong. Gani, mga bumulutho sang ikatlo nga halintang, maghipos kag mamati kay ato na pagasuguran ang aton leksyon. Sa ikaduha nga simana sang klase, aga pa nagbugtaw si Inday Kikay para pagasabton ang iya mga module. Una niya ginkuha ang module sa Araling Panlipunan. Maayong aga, tay. May katuan ka subong? Wala inday, nga aman. Mapabuli ko tani sabat sang akon module sa Araling Panlipunan, tay. Pwede gid inday. Wala ka bala kahibalo nga paborito ko ina nga asignatura? Tuod ka, tay. Yehey! May mabulig na sa akon. Salamat gid, tay. Abilan tawon naton day kung ano ang leksyon sa imo module. Ari, tay. Tanawa kag basahabi. Party sa ano na, tay? Suno sa module ninyo inday, ang leksyon ninyo nahanungod sa mga ginahamtangan sang mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Paano mo bitay mabalaan ang nahamtangan sang isa ka lugar, tay? Sa pagkadumdum ko sang una sa amon klase day, madamo sang pamaagi sa pagtumod sang nahamtangan sa mga lugar sa mapa.
Isa na diri ang paggamit sang una kag ikaduha nga direksyon. Apang luwas diri, may iban pa nga mga pamaagi para matumod ang lokasyon sa isa ka lugar. Ini amo ang paghibalo sang lokasyon sang isa ka lugar base sa ginahamtangan sang mga nagapalibot kag kaingod sini nga lugar. Porma sang duta, porma sang tubig, kag iban pa nga mga infrastruktura nga nakapalibot dire base sa direksyon. Luwas sinatay, may iban pa nga pamaagi para matumod ang lokasyon sa isa ka lugar? Oo, Inday, may ara pa. Pero kinahanglan hibaloon kag tagaan igtalupangod anay ang mga direksyon nga aminhan ukon sa ibabaw, katungdan ukon sa nawala, silangan ukon sa natuo, kag bagatnan ukon sa idalom nga ginagamit bilang panghingalan sa direksyon. Ang naaminhan, nakatungdan, nasidlangan, kag nabagatnan naman ang gamiton kung ang direksyon nagatuyo para matumod ang lokasyon sang isa ka lugar. Ay, amo na galitay? Gusto mo bala nga makalagaw sa Capiz, Antique, Guimaras kag Iloilo, Inday? Amo ini ang mga lugar nga makit-an malapit kag sa palibot sa probinsya naton nga Negros Occidental. Tuod ka tay? O galing may COVID man subong tay, hindi pwede makalagaw ang mga bata. Nagkuha sang mga laragway si Tatay Isko kag nagpungko sa tupad ni Inday Kikay. Kabalo kabaladay nga sang una nga tiempo nga bata pa ako, mahilig ako maglagaw sa mga malayo nga lugar kaupod sang akon nga mga abyan. Nalibot na namon, Inday, ang bilog nga rehiyon sa is. May mga laragway ako diri sa mga lugar nga nakadtuan ko sa palibot kag luwas sang aton probinsya. Palantawa ko bitay? Ari, Inday, ang una nga laragway. Ang ini nga laragway, kuha, mga pila na katuig ang nagligad, diri mismo sa aton syudad nga bago. Ginpakita ni Tatay Isko ang una nga laragway. Makita sa laragway ang plaza sang una nga tiempo, ang simbahan sang Katoliko, ang munisipyo sang bago, balay nga dako sa mga Haveliana, kag ang tindahan sang bago. Kanami ni nga laragway tay, no? Insakto ka, Inday. Ang laragway nga ini, kuha sang plaza pa lang ang Coliseum ta subong. Ay, plaza na gali sang una ang Coliseum, tatay? Sa diin niya tay makitaan ang munisipyo sang bago, tay? Kung gamito naton nga basihan ang plaza sang una, day, nga subong Coliseum, ang munisipyo sang bago, makitaan sa nabagatnan sang plaza. Ang simbahan sang Katoliko yatay, ano na ang iya lokasyon kung ang plaza sa Coliseum, subong ang basihan. Makitaan ang simbahan sang Katoliko, day, sa nasidlangan, kung plaza o Coliseum subong ang basihan naton. Kung ara ako sa tindahan yatay, sa ano nga lokasyon ang tindahan? Kung ang basihan gihapon naton ang plaza o Coliseum subong tay? Kung ara ka sa tindahan, day, kag ang basihan naton ang plaza o Coliseum gihapon, ang tindahan, day, ara sa nakatungdan. Insakto man galitani ang ara sa paminsaron ko nga sa batay. Di nga aman wala mo ginhambal, day, haw? Hindi pa ko bitay sigurado kung insakto ang akong sabat. Okay lang na, Inday. Ang importante, nagapamati ikaw kag interesado nga makahibalo sang imo nga leksyon. Pero tay, ang istruktura nga ara sa naaminhan sang plaza o Coliseum subong tay, di bala ang balay dako sa mga Haviliana tay?
Baw, kabalo ka na magtumod sang lokasyon day kasagad sa imo. Tuod, tay. Insakto ko nga ang balay dako sa mga Havillana na aminhan sang plaza o Coliseum subong, tay. Oo, Inday. Insakto ang imo paghangop nga sa naaminhan ang balay dako sang mga Havillana. Kung ang basihan ta ang plaza sang una nga Coliseum na subong. Kaalam gid gali sa imo sa araling panlipunan, tay, no? Kasagad si imo mag-explicar sa leksyon namon, tay. Abaw, hindi na ako pag-intua baladay Padayunon ta na ang pagtuon sang imo nga leksyon. Sige, tay. Magpadayon na ta. Kadto naman kita, Inday, sa mga lugar kag probinsya sa rehiyon 6. Sige, bitay. Excited na ko mahibaluon kag tultulon ang mga lugar kag mga probinsya sa Region 6. Ari, Inday, ang ikaduha nga laragway. Amo ini ang lugar sang Capiz. Diin na makitaan ang Capiz, tay. Ang Capiz, makitaan sa naaminhan sang Iloilo. Naaminhan sang Iloilo, tay. Makitaan mo sa naaminhan sang Iloilo ang Capiz. Buot silingon, Inday, kung Iloilo ang basihan mo nga lugar, ang Capiz makitaan sa naaminhan sang Iloilo o sa direksyon nga aminhan o hilaga. Ay, dira na gali ang Capiz, tay. Sa ikatatlo nga laragway, tay. Ano na iya nga lugar? Amo naman ini ang lugar sang Antique, Inday. Makitaan naman ini sa nakatungdan sang Iloilo. Sa nakatungdan sang Iloilo, tay? Sa liwat, Inday, kung ang basihan naton nga lugar sa gihapon ang Iloilo, ara sa nakatungdan sang Iloilo ang Antique o sa direksyon nga katungdan o kanluran. Pero kung ang basihan naton nga lugar amo ang Antique, makitaan naton ang Iloilo sa nasidlangan o sa direksyon nga sidlangan o silangan sang Antique. Ay, dira na gali makitaan ang Antique, tay. May ara ka pa nabilin nga laragway, tay. Oo, Inday. Amo naman ini ang isla sang Guimaras. Isa ini sa mga nahami-lagawan nga isla. Kanami da gali tani lagaw, tay, no? Oo, gid, Inday. Madamo diri sa mga matahom nga baybay. Kag puti pa ang mga balas. Sayang, tay ba? Tani kung wala COVID, tani, nakalagaw kita tay nga pamilya. Gani man, Inday. Pero, matapos gid ini tanan nga trahedya, kag malabot ta gid tanan ang mga lugar kag probinsya sang aton rehiyon. Yehey! Tani, wala na COVID ba? Pero sa diin na tay makitaan ang Guimaras, how? Ang Guimaras, makitaan niya day sa naaminhan o sa direksyon sa amihan o hilaga sang Negros Occidental, kung ang basihan naton day ang probinsya sang Negros Occidental. Paano bitay kung ang basihan naton ang isla sang Guimaras? Sa ano nga direksyon ang probinsya sang Negros Occidental, tay? Manami ina nga pamangkot, Inday. Kung ang pagabasihan naton ang isla sang Guimaras, makitaan ang probinsya naton nga Negros Occidental sa nabagatnan o sa direksyon nga bagatnan o timog sang Guimaras. Ay, amo na gali, tay. Kung lain ang basihan, galain man ang direksyon o lokasyon sang isa ka lugar? Insakto ka, Inday. Nagadepende ang direksyon o lokasyon sang isa ka lugar, depende man sa kung ano nga lugar ang gingamit mo nga basihan. Salamat gid, tay, ha? Basta ikaw pinalangga kung nga bata. Basta, Inday, magatutom ka lang sa imo pagtuon, ha? Ari lang ako diri sa imo.
para magbulig. Tungod sa imo tay, nahibaluan ko na ang una nga mga direksyon para mapadasig ang pagtultol sa isa ka lugar. Ini amo ang aminhan o hilaga, katungganan o kanluran, bagatnan o timog, kagsidlangan o silangan. Maayo gid inday, kay namati kagid sang maayo sa akon. Hilabi na gitay, nahibaluan ko na ang lokasyon sa mga lugar, kag probinsya sang aton rehiyon. 108. Baw, maswerte gid ako sa imo inday, kay mapisan ka, kag matutom sa imo pagtuon. Isa na naman ka mabinungahon nga pag-istoryahanay ni Tatay Isko kag ni Inday Kikay. Di bala mga bata? Kabalugid ako nga nalingaw kag namati gid kamo sang maayo. Karon, handa na bala kamo sa pagsabat sa mga hilikoton mga bata? Aton testingan kung may natun-an kamo sa pagpamati sa ila ni Tatay Isko kag ni Inday Kikay. Ihanda ang inyo mga lapis kag papel. Handa na bala kamo mga bata? Very good. Kay ang tanan excited na kag handa na sa pagsabat, magasugod na kita. Una nga pamangkot. Ano ang ginagamit para mapadasig ang pagtultol sang nahamtangan sang isa ka butang o lugar? Sa liwat, ano ang ginagamit para mapadasig ang pagtultol sang nahamtangan sang isa ka butang o lugar? Letra A. Una nga duag. Letra B. Una nga adlaw. Letra C. Una nga direksyon. Letra D. Una nga kinahanglanon. Go! Ang tsakto nga sabat, letra C. Very good. Kay ang tanan, tsakto gid ang sabat. Makadto na kita subong sa ikaduha nga pamangkot. Kun basihan ang Gimaras, ano nga direksyon ang nahamtangan sang Negros Occidental? Sa liwat, kun basihan ang Gimaras, ano nga direksyon ang nahamtangan sang Negros Occidental? Letra A, nakatungdan. Letra B, nasidlangan. Letra C, nabagatnan. O letra D, naaminhan. Go! Ang tsakto nga sabat, letra C. Kasagad sa inyong mga bata. Ikatatlo nga pamangkot. Si Tiyay Petring nagapuyo sa Gimaras. Apang naabtan siya sang lockdown sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ano pa, wala siya makapauli sang Madugay. Maayo lang kay ginpasugtan siya sa ulihi nga makapauli. Sa ano nga direksyon siya makadto para makapauli sa Gimaras halin sa Bacolod, Negros Occidental? Sa liwat, si Tiyay Petring nagapuyo sa Gimaras. Apang naabtan siya sang lockdown sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ano pa, wala siya makapauli sang Madugay. Maayo lang, kay ginpasugtan siya sa ulihi nga makapauli. Sa ano nga direksyon siya makadto para makapauli sa Gimaras halin sa Bacolod, Negros Occidental? Letra A, pakatungdan. Letra B, pasidlangan. Letra C, pabagatnan. O letra D, paaminhan. Go! Ang tsakto nga sabat, letra
D. Wow! Kaalam sa inyo! Ikaapat nga pamangkot. Kung ikaw ara sa Iloilo, kagusto mo magkadto sa nakatungdan, ano nga lugar o kon probinsya ang makadtuan mo? Sa liwat. Kung ikaw ara sa Iloilo, kagusto mo magkadto sa nakatungdan, ano nga lugar o kon probinsya ang makadtuan mo? Letra A, Antique. Letra B, Negros Occidental. Letra C, Aklan. Letra D, Capiz. Go! Ang tsakto nga sabat, letra A. Magpalakpak, kay tsakto ang inyo mga sabat. Ikalima nga pamangkot. Sa pamatiyag mo, nakabulig bala ang mga direksyon sang mga kaingod nga probinsya sa pagtultol sang gusto mo makadtuan nga lugar? Sa liwat. Sa pamatiyag mo, nakabulig bala ang mga direksyon sang mga kaingod nga probinsya sa pagtultol sang gusto mo kadtuan nga lugar? Letra A. Huo, kay mas mahapos i-drawing. Letra B. Huo, kay mas madali matultulan. Letra C. Hindi, kay madali ka magtalang. Letra D. Hindi, kay usik lang sa panahon. Go! Ang tsakto nga sabat, letra B. Kaalam gid sa inyo mga bata. Sino ang may perfect nga score? Magpalakpak sang matunog para sa inyo mga kaugalingon. Job well done mga bata. Kay kabalogid ko nga kamo namati gid sing maayo. Kag diri natapos ang aton leksyon sa Araling Panlipunan 3, Quarter 1, Week 2, mga bata. Kita naman magkilit-anay sa masunod nga mga leksyon sa eskwelahan sa kahanginan. Sa liwat, ako si Teacher Jason, ang inyo manunudlo nga nagasiling, magtuon sang maayo para sa buwas damlag nga klaro. Maayong adlaw sa tanan, kag keep safe mga bata, kaupod sang inyo bilog nga pamilya. Isa naman ka mabinungahon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sa Araling Panlipunan 3. Ini nga pagpalayag hindi honanday, Teacher Marian Sambales sang Ramon Torres National High School, Teacher Jason Alvarez sang ML Araneta Elementary School, ang tingog sa sininga hilikoton. Aton man ginapanginbulahan ang tagsulat sining leksyon, si Teacher Ronald J. Alegre sang RT Luciana National High School, Teacher LPA Saldua sang RT Antipuluan National High School, kag Teacher Mary Jane M. Mendez sa Ramon Torres National High School. Amuman atong ginapasalamatan si Teacher Gilbert Paulo Pagapang sang Leonor de la Rama Elementary School kag Engineer Lance Robert Ligario. Tubtub sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan. Teacher Marian, diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon. Aton, ini. Nagustuhan niyo bala ang mga episodes naton sa Radyo Eskwela? Mahimo niyo ini mapamatian liwat sa YouTube. I-type lang ang Bantaye Radyo Eskwela. BANTAYEAH. Bantaye Radio Eskwela. Hindi magkalipat mag-subscribe. Bantaye! Ang Bantaye YouTube channel may wide variety videos kasubong sang educational, mga nanari-sari nga events sang DepEd kag Bago City. May ara man ini mga topic pareha sang astronomy, kag mga vlogs, reactions, or fun videos sang Bantaye Girls, kag madamo pa. Please follow our Facebook page and TikTok. Just type Bantaye and subscribe to our YouTube channel Bantaye. BANTAYEAH.
Bantaye! Bantaye!